Maugis nga uniforme sang kapulisan ginpang dispose. Yari balita nga itong gintutukan. An internal cleansing program by going back to the basics. As what our regional director has emphasized, Ginpanggunting ang ini mga ugis nga uniforme, fatigue, reflectorized vest, jogging pants, kag pati mga kalo bilang kabahin sa internal discipline sa hanay sang kapulisan. Una naging panumduman sang direktor sang Pro 6 nga hindi pagsunugon ang mga PNP uniform. Kasi ang pangit tignan yung isang pulis na ang gamit-gamit niya ay yung madumi. Ang mga gingunting uniforme igahatag sa BJMP para himuon sang trapo bilang suporta sa livelihood project sang reformation facility. Going back to basics, disiplina, I was emphasizing a while ago, yung discipline. Sa Iloilo naman, ginakabig sang hepe sang IPPO nga isa ka pamaagi agon makitaan ang disiplina sa kapulisan paagi sa ila sini nga ginasuksok ang uniforme. Tag sa tato ka tuig ginahatagan ang kapulisan sa clothing allowance agon mamentenar ang presentable kag mahiped nga persona pinaagi sa ila panapton. Meron talagang iba, pwede pa ito, dugyot na tingnan. Ginabanta halos 1,000 ka mga uniforme sa bugos sa probinsya ang ginpanggunting kag ginpang-dispose sang IPPO sining aga. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.